Sa 200 pesos mo, may unli sumba ka na, may pa-show pa. Ini ang katuan ta sa sininga episode. Kung may sangyup sa mga Korean resto, may unli sugba naman sa isa kakalanaan sa may banwasang EB Magalona. Mga 30 minutes ka drive halin sa Bacolod City, malabot ang EB Magalona. Sa may dalan, tadlong lang sa munisipyo sa may tangki sang tubig, rikta-riktahon mo lang ina, malapot ang barangay Madalag. Diri na ini ang dead end sa sinigadalan. May parkingan man sa salakyan. May dako nga signage nga mga-welcome sa imo sa pag-abot mo sa area. Ini ang Isla Madalag Eco Haven. Sa imo 200 pesos may unli ka na nga sugba. Pasunod sa lugar, malabyan ang pinilian sang sulugbahon nga luyag mo. May aras ang isda, lukos, pasayan, atay sang baboy, tosino, pork barbecue, pork skin, isaw, pork bulgogi, pork bulaklak, maskara sang baboy, hotdog, sausage, manok, internal organ sa manok, uga, kag utan, may-ari sila. Pero syempre, hindi kaya mag-expect sa dalagko nga cut sang imong sulugbaho na, remember, 200 pesos lang, mas mahal pa ang lechon manok. Pero, nanari-sari nga sulugbahon ang pilian mo. Makaon ka sa higad sa mga mangroves, dumala floating restaurant ang peg sa lugar. Kalabanan sa mga nagakaon diri, mga pamilya, barkada kag mag-ulupod sa ubra. Ang ini nga pamilya, may birthday celebrant. Ginpili nila nga diri mag-celebrate para tanan. Sugba all you can. Taga din ka mo, ma'am? Victorias. Taga Victorias pa. Amo rin kita dyan eh? From Manila. Mag-abot? Oo. My birthday yun. Birthday ng mother ko. Happy birthday, ma'am. May sulugbahan nga ibutang sa atubangan mo, ala samgyup. Ini naman niya, Pinoy version. So actually, tiga-travel kami abroad, upod ni Mayor. So, tao kami kung ano ang pwede. Nato niya, ito pala Rio. Daw pa Rio, Mansila. Sa iba niya na son. So, gintry namon niya samtang gakaon, no? Siyempre, ang iba niya, samgyupsal niya. Ang diriya gusto natin ala do ka Pinoy gid siya. Kaya amo na asal-asal ka samtang gakaon galan kasang show. So do entertainment naman ni. Mali ikaw pili sa imong sauce, pero sila sang nila nga mga sauce ikaw mapili kung ano klase nga sauce gusto mo ya ibutang sa imong nga sinugba. May nandarisari nga mga sauce nga pilian bilang banya sa sinugba, ug syempre, hindi madula ang sausawan. Ang mga nag-serve, naka-costume. Only rice man syempre, pili ka lang, plain or fried rice. Kung gusto mo yung magdugang sang kasag, kago kung magkaon talaba, tungod gaara ka sa EB Magalona, pwede. Wala niya madala sa anli ha. Baklon mo niya, extra niya nga bayad. 300 pesos ang kilo sang kasag. 100 pesos naman ang serve sang talaba. Iyan naman inisang barangay. May sinugba ka na, may seafood ka pa. Sigurado, tulugan ka tapos mukaon kay kabusog. But wait, there's more. Samtang nagkakaon ka mo, may entertainment. May nagakanta. Kag, may mga performances ang mga diva nga makahatag sa kalingawan.
Suno pa sa Municipal Environment and Natural Resources Officer nga si Jojo Vargas, gintipo niya ang mga katapos ang LGBTQ sa Banwa kag gintudloan kung paano magpangita sa palangabuhian. Mga tambay sila sang una. Dati sir, ano iba? Ano mga trabaho nila sa Wala mga... lang, tambay lang gid. Siguro Para naman kita ano lang sa kilid, galagaw, o ano na lang, wala. Ara lang gid. So, saligan sila ninyo. To run the business. So, at least may palangabuhian sila. Nagambal nga, amo na do not give them fish, teach them how to fish. So gusto rin mabuligan, makahimo gid sang tika nga para mismo sila mismo mga budlay para maka-income sila. Pati ang presidente ng LGBTQ sa Banwa nga isa ka teacher, yari man dali kung weekend para maka-extra income. Tapos kung Saturday, Sunday, diri ka. Bali kung Saturday, Sunday, ang akong time, nang ginatapos ko tahan kung mga school works, kung weekdays. Para wala na ko Brown, Sabado, Domingo, diri naman ko. Extra income siya for you? Oo. Nakabulig man sa imo? Nakabulig man siya sa extra income. Mga isa pa lang kabulan ang lugar nga nagbukas sa publiko. Pero may mga nagapanultol na diri. Wala abilabot nga mabusog ka na, makakadlaw ka pa sa ilang entertainment. Kung busog na, pwede magpangapi. May kapihan man diri sa area. Kag, mayara pa sang viewing deck sa ibabaw. Kag of course, basta seafood, hindi madula ang fresh buko juice may ginabaligya man. Gikan sa ibabaw, daw isla ang area nga ginakanan mo. Napalibutan ini sa mga mangroves. So kung road trip plus food trip ang ginapangita mo, ini ang para sa imo. Bisan snacks man o kung heavy lunch ang gusto mo. Pag gusto mo seafood o kung sumba-sumba, inatanan pwede din sa may Isla Madalag, Eco Haven. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Diruming, i-follow nga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Para sa gihapon sa pagbangon, ako si Romeo Subaldo kang iniang Tripping Diruming!